Nanginsak si man ang kuweba sang Obong sa hinubaan Negros Occidental sa pila ka mga importante nga hitabo sang World War II. Sa sulod sang kuweba ginapatihan ang panago kuno si Captain Jesus Villamor sakay sa US submarine. Ang pangalan gani sini halin sa ginatubag nga Obong nga dalungkaan sa dosa na walang abahin sa lugar. Subong aaga ano na ihanagin bago sa sulod sang kuweba kagano pang mga importante nga hitabo diri. Dali na, hibalaon ta. Hi there, Makapuso. Welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning, Makapuso, biyahe kita padulong sa southernmost part of the province of Negros Occidental. Kagbisita ho ng isa ka heritage site nga patokgid sa mga turista. With us is Sherwin Sapian, consultant sa local government unit sa Hinubaan. Sir, may aga. Sherwin, good morning. Welcome to the program. How are you? Good morning, Sir Adrian. Madamong salamat sa pag-invite sa Municipality of Hinubaan. There is inyong GMA Regional TV Early Edition. Ginatamyo ko man sa mayong aga ang tanan nga tumalanaw sa inyong programa, sa atong programa sa GMA. Ubong Cave, mga kapusong atong tutukan this morning. Tourism and historical destination sa pinakapunta nga bahin sa Negros sa Sur. Okay. There is sa Municipality of Hinubaan ang aton nga cave, ang Obong Cave, amugi na siya ang isa sa mga sikat naton ng attractions dere. Isa sa mga nangin sentro during the World War II, wherein it has became a historical point of entry sang US military forces. And then, si Colonel Jesus Villamor, amoy na siya naton ng isa sa mga World War II heroes man, and amuni ang on board sang submarine USS Gudgeon, which nagland sa 1943 dira mismo sa Obong Cave or sa Obong Point during that time. And he used Obong Cave as his command post to supply arms and food to guerrilla. Ang Obong Cave, layo na siya abi sa poblasyon gid. So, isa ini siya ka maihambal naton nga strategic point for refuge during that time. We are quite familiar with the entry point nga mala, pero hindi lang gali isa, kundi may ara all in all tatlo ka mga entry points ang kuweba. Okay. Actually, madamong ginadara, Adrian, sang entry points sa Obong Cave naton. But ang so far, tatlo lang gid ang na-identify da subong major entry points gid. But in the past couple of years, may ara pa da iban nga mga entry points. Sila ning tatlo ang sikat, kumbaga, nga entry points sa Hinubaan. May kita dry entry point or dry cave, may makita wet cave, and may kita ang Villamor Cave gidya. Kung sa diin, inhimo nga palanaguan or post ni Colonel Jesus Villamor sang Chimpo sang Gera. So, ang wet cave especially, amugin ni siya ang pwede naton makatuan, mapaliguan, mapatawhayan, and then ang dry cave, amugin ni siya ang cave kung sa diyan doon kinalantagin niya magdalapas ang flashlight, sa mga suga, ay medyo dulong pa na na siyang apart. But mind you, kanami manada diya ang area kay may ara na da mga formation sa caves naton, which ginadari siya ang cave sa mga formations na pwede naton ma-enjoy, paglantaw, ma-appreciate. Sa Subong, baskong ining a tourism destination, how do we make sure naman that people, our guests, ang ating mga bisita, truly understand its significance? Kag syempre, halungan ini sa ilang pagbisita o kung pagkanto. We're trying to do what we can to preserve the beauty of Obong Cave. There's a certain degree of protection and preservation that we really provide. Isa sa mga pamaagi naton, di ba, para masituit, no, nga maubra ining a mga pag-maintain is we provide there our tourism staff to maintain the place. Tingwaan gi naton nga mas mapanami pa ang Obong Cave, and we could attract a lot of tourists while maintaining its beauty. We have tourist guides dira nga may know-how gid ba or kabalug gid sang history man sa Obong, para more than the pristine waters and almost crystal sand shores we have there, ma-enjoy man bala and ma-educate gid ang aton mga turista sang kinadalom sang history sang Obong. History is everyone's priority. So ang aton isa ka plan would be to train, to educate, no, ang aton mga pamatan-on sina sang history sang Obong, and then we're planning gid nga
magkanda kita diri sa aton man nga mga doka micro blogging group while gabulig sila pasikat kumbaga sa munisipyo sa Hinubaan sa turismo sa munisipyo sila man yung mga bulig awareness kumbaga sa iban nga pumuluyo o sa iban nga henerasyon kag mga gabisita diri sa Hinubaan and ma-appreciate gid naton ang richness and beauty sang history sang ubong mismo. So we will see to it that we will collaborate with all stakeholders no kung paano naton masituit nga ang dunang manggad naton maprotektahan hindi lang man sa ubong hindi lang man sa iban ding tourist sites sa Hinubaan kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas nga kung sa diin man ta magkadto ma-appreciate naton man ang tagsa-tagsa ka beauty kag history sang ina nga mga lugar. Long time no see, Sherwin. Bao, amigo ko ni Salasal sad to. Nice to see you. See you around. Kag syempre, for sure, magabisita gid ang Jimmy Regional TV dira sa Ubong. God bless you. Again, welcome. Gid kamo diri sa Hinubaan. Madamo gid nga salamat. O, dira lang kamo nga. Don't switch channels. Malayo lang ang magtutok. Kahit ilogo lodi sa pagluto, makaupunta na sa Best Talk. Sa pagbalik, sa inyong paborito ang programa ko naga, Jimmy Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.